Hello po guys, karon ari kita sa tubang sa suba mismo no nga halin sa Mindan, halin dito sa dam no sa Mambusaw nga sa dinalin pa na sa banwa sa Mindan. Subong makita naton in actual personal ang kadalungon sang tubig subong no diri sa banwa sa Mambusaw diri sa suba, kag diri mismo kita no sa may old bridge nakatungtong no nakatindog. Makita nato no ang Mambusaw old bridge nga wala na subong ginaagyan, kag ang new bridge nga mo na nang ginaagyan subong sa mga light and EV vehicles no. Makita nyo sa una no, makita guys ang truck kag ang van no. So muna guys no, so diri kita subong nakatungtong no, nakatindog, nakaposition sa old bridge para saksihan lantawon mismo ang tubig diri sa baha no, tubig baha nga nagalin pa sa Mindan diri sa banwa sa Mambusaw subong no, ang tubig sa diri sa may suba banda. So mo ning kadalumon subong, so makita nato no nga hindi naman masyado gid kadalom kay dito kita pagali naton sa balay daw ganubo no, kanaba naman ang tubig. So amo ni ang pagsulong no sang tubig hindi naman masyado kabuslog gid kadasig, nagapakilala nga hindi naman siya magtaas gid no ang tubig pag amo ini ang lakat sang tubig no pakadto ini sa Sigma no, pakadto ini Sigma dao panitan lusot Ponte Vedra no padagat. So amo na, so makita naton guys series no daw drigagi ang series subong no nga bisan ang halin sa Rojas tungod sang dalan no sang gamay dito nga tulay nga wala pa natapos sa may mianay nga nawasak tungod sang tubig ba. Kani diri nag-reroute sila sa Pian, Mambusaw, Sigma no. So muna guys no, amo ning tubig dubog subong trigid sa suba mismo sa may tulay no sa Mambusaw. So amo ni subong. So madamo gid nga salamat.